Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Natala na nga gubon kag islan ang Burgos Public Market. Pero may pila ka mga market vendors nga nagahinyo nga ma-delay ang proyekto sa 3 ka tuig. Inibangod, magluwas nga wala pa sila makabawi sa kautangan, initugaman sa epekto sang pandemic. Ang disenyo sang igatukod nga New Burgos Public Market nga tuyo sang syudad nga masuguran ang construction sa badason nga tuig. Sa idalom ang mga baligyaan kag sa tunga sini, ipahamtang ang terminal sang Granada kag Alangilan nga mga dipasahe nga salakyan. May parking area nga yara sa second floor kag mayara man sang food terminal. Open air, gani mapasiguro nga maayo ang circulation sang hangin. Ining bago nga merkado ang magahatag man solusyon sa trapiko bangod mismo sa sulod sa merkado ang jeepney terminal imbes nga sa dalan kag ang parkingan sa ibabaw sa bayluman nga sagwa sa merkado. Ang terminal nag-provide kami nga makasulod gid siya ara gid sa cross sa sulod sa market. So there's a slot for the Alangilan and slot for Granada. Hindi ka magamit sang dalan. Hindi na. So that's why imo ni model nga madulat ang traffic sa gwa. And then also during night time, this will be converted into a night market. Pabor man ang kadamaan sa mga manugbaligya, ilabi na nga iniman ang nangin pasalig sa ila antes man nagdaog si Mayor Albi Benitez. Mayor Albi is a man of word. He's action man. So we believe this is not only for the good of the vendors, this is for the entire city of Bacolod, and that this has been our wish for long years that we never have the tourist market. May natala na nga 525 million pesos nga pondo gikan sa loan agreement agud tigayon nga masuguran ang construction sa merkado sa badason nga tuig. O galing may pila ka mga meat kag vegetable vendors nga nabalaka kag naghinyo nga kuntani ma-delay ang construction sang proyekto sa 3 ka tuig. Pila man abi sa ila ang natigayon nga nakabalik-baligya sang Mayo matapos man ang rehabilitation project sa merkado. Hindi man kami against pero hindi pa tani sa subong balanga chimpo kay naga-recover pa kami kag bag-o pa man lang niging kayo o ang Burgos nangatisi pa lang isa ka 50 milyones naging gasto di sang syudad. Dason gubon lang man gulpi. So hindi pa kami preparado para sa pag-transfer sa tiyak naman. Next year sa ma'am. Or maybe nga tagaan kami ni ma'am sang 3 to 5 years or 5 years, okay gid nga at least makatipon-tipon kami anay. It might not be enough ang atong space nga gina-provide dira sa Manugbaligya. Basi kinahanglan tang dalan nga gamiton liwat. Walang iban may mga freezers. Kaigo pa lang mga freezers na namon, ang kurinti na namon. Pila ka tawo nga ara dira within the area nga mga tinawong work as workers makaigo pa sa stall na hopefully kay dako man ang ilang aging present. Ginsiling ni Councilor Celia Flor nga luyag sang alkalde nga masuguran gilayon ang proyekto. Tungod magalawig ang construction sa merkado sa sulod sang 18 ka bulan, magatukod sang temporaryo nga merkado ang syudad sa masobra 2 ka hektarya nga bakante nga lote sa tupad lang mismo sa merkado para hindi maapektuhan ang lakat sang negosyo. Daw mall siya, para nga ang pumuluyo naton, instead of going to the supermarket sa mga mall, no? Tira na sa syudad, balik na sila, balik na ang pumuluyo sa Burgos, sa market naton. Para buligan pa man ang aton ng mga vendors nga mag-increase man ang ila income. Kinabulan, kung gusto nato may pagbago, ang services nato, ang aton mga merkado, kayuhon pa man. So that is one big or major na proyekto sa administrasyon. Ginpasalig man sang syudad nga wala sa may makakas nga vendors kag mas madamo pagani nga stall sang ibutang sa bag-o nga merkado. Bago lang natapos ang 50 million pesos nga rehabilitation sa merkado pero sunod sa konsehal, facelift lang ang natabo kag ang drainage gani wala man lang makaayo. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.